Department of Agriculture. Sa balita international, masobra isa kagatos ka soldado sang Russia patay sa missile strike sa Ukraine. Sa balita sa sports, sa Ascals napaslawan sa ilahampang kontra sa Indonesia. Balita Entertainment, Sara Geronimo nakuha ang award bilang Spotify's Top Equal Filipino Artist para sa tuig 2022. Samtang sa Balita Special, aton padayon ng istoryahan ng mga 2023 financial tips halin kay Chinkitan. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugabahin sa Western Visayas. Karong nga adlaw Martes, Enero 3, 2023. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Sa detalye sa mga balita lokal. Sarang na nga makaproseso online sang business permit ang mga Bacolod noon kadungan sa pag-umpisa sang Business One-Stop Shop o kon BOSS. Ang BOSS ang mag-umpisa kasubong adlaw Martes sa 4th floor sang Ayala Malls Capital Central. Ini ang Lunes tubto Biyernes nga adlaw. Suno kay Stella Rose Rayos, ang head sang Permits and Licensing Division, bilang kabahin sang e-governance, pwede na makaproseso ang mga negosyante online sa ilang business permit. Ina makitaan sa official website sang LGU nga bacolodcity.gov.ph. Dugang pa ni Rayos, magluwas sa online, may option man ang publiko nga mag-walk-in samtang wala na sang appointment. Ginalantaw ni Rayos nga mas madamo ang maingganyo nga magkuha sa business permit bangod sa mas ginpapos nga proseso online. Nagatanyag ang BPLO sang 10% nga discount sa mga individual nga makabayad sang kung maka full payment sa Enero 3 to 20 base man sa ordinansa. Suno pa kay Rayos, may proposal ang alkalde nga palawigon ng BOSS tubto Pebrero 15 tuig 2023 apang wala pa ibuluhan kung makover diri ang discount. We also have subong kumbaga may option ng tao subong if they want nga mag-process online, pwede na. So kung mag-online processing sila mag-online application sila, miski hindi na sila magkadto sa Ayala, sa ila na lang sila balay. So may link lang kami na i-check lang nila sa amon nga official website sa bacolodcity.gov.ph. Ang kabahin sa pahayag ni Stella Rose Rayos sa Bacolod Permits and Licensing Division. Gintapos na o kon sa dugang nga balita lokal, nagalapad ang Dalan Lopez Haina sa Libertad Market matapos ang clearing operations ng City Legal Office Enforcement Team kahapon sa nga aga Lunes. Suno kay Ray Dimasana, team leader sa enforcement team, may obstruction nga nagasaklam sa duha tugtog tatlo ka linya. Ginpatag ni Dimasana, ginatugutan lamang ang pagparking sa tubangan sa establishmento, pero dapat isa lang ka linya ang ginadilian ang pag-double park. Kalabanan sa obstruction ang mga motor, nagapangumpra nga bisan diin lang, nagaparking kay mga market vendor nga naglapaw sa ila linya. Dugang pasinig ginahulatman sa CLO nga matapos ang renovations sa ikaduha nga padalgan sa Libertad Market para masaylo iban nga awardees nga karon temporaryo nga nagabaliga sa dalan. Nagpasiguro si Dimasana nga ila imintinar ang lugar kadaga pangabay sang kooperasyon sa publiko. Karon nga parking, isa lang ka salakyan ang makapark sa tubang di sa South Public Market. Isa lang ni siya ka salakyan, hindi na pwede mag-double park. Tapos samantalang nga vendors, hindi natin ini sila makuha kay mga awardees ni sila. Waiting for transfer ni sa babaw sang gina-renovate subong. Kabahin sa pagpahayag ni Ray Dimasana sang City Legal Office Enforcement Team. Nagpakabay man ang City Legal Enforcement Teams ang dugang nga personnel para sa tayuyon nga makapatigayon sa clearing operation sa siyudad sa Bacolod. Suno kay Ray Demisana, team leader sa enforcement team, kulang ang ila personnel nga karon ila gina-maximize kag ang posibilidad nga 24 oras ang ila operasyon. Sa karon, ang enforcement team ang may kapin 70 ka mga personnel kaya nagapakabay nga madugangan sang 30. Karon nga semana, pagkatutukan sang enforcement team ang mga obstruction sa downtown area. Nagpanumdum si Demisana sa mga magagmay nga negosyante nga ginadilian nga magsaklam sang dalan bagud nagligad nga holiday season sila ang ginatagan lamang sang konsiderasyon.
Gin tapos na ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II tagiya kontrata bilang pro bono consultant sa Bacolod City Government Center for Administrative Matters and System Review. Suno kaya Diaz, iya na nga natapos ang tanan nga ginapahimo sa iya ni Bacolod City Mayor Albe Benitez kag wala na gin-renew ang kontrata nga natapos na nagligan ni Disyembre 31, 2022. Apang ginklaro ni Diaz nga wala siya sang ihibalo kung gin-renew ang kontrata sa iban pa consultants nga sanday Dr. Mary Ana Maestral sa Health and Hospital Concerns, Lucille Helvolea sa Special Projects and Economic Affairs ka Attorney Valerie Ann Holiero sa Health Insurance and Healthcare. Antis naging alkalde sa Bacolod, si Benitez ang nagserbi man bilang pro bono consultant for trade and investment promotions sa provincial government matapos iya 3 ka termino bilang kongresista sa Negros Occidental 3rd District. Samtang ang yaring gawain sa pahayag naman ni Attorney Refrando Diaz II. So for January 2023, though wala naman kung may mabulig sa Bacolod, nag-come to terms na kami ni Mayor Albi nga everything that they need is already in place. But at least it's good to note nga si Mayor Albi is already confident going forward with what systems he already has. Sa ibang baraton nga balita lokal, paghimuon bilang isa ka multi-use building ang lugar nga ginahamtangan sa Land Transportation Office sa dalan kon sa Cottage Road diri sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, nagapadayon na ang construction sang bagong nga LTO Bacolod Building sa relocation site sa barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod, nga gin-facilitate kag ginpunduhan sang gobyerno provincial sang Negros Occidental. Dunga pa ni Diaz, may patagayunon nga feasibility study sa mga proyekto nga ipaidalom sa private-public partnership o PPP. Sa daan ng LTO building, ipahamtang ang Boy Scouts of the Philippines building kag ang halfway house para sa mga patient watchers sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Magluwas sa sining proyekto, target man sa gobyerno provincial nga mapatigan ang blessing kag inaugurasyon sa Capital Organic Trading Post kag shared facilities sa food terminal market sa Negros Occidental sa dalan San Juan North Capitol Road, Bacolod karon nga bulan sang Enero. Gindag sa kahapon niya adlaw sang madamo nga pasahero ang Bredco kag Banago Port syudad sa Bacolod nga nagapauli sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa datos sang Philippine Coast Guard ginpahayag ni PCG Western Visayas Operation Officer kag Officer in Charge PIO Commander Johnson Benjamin tubtob las 11 sang aga nagdangat na sa 2,463 ang inbound kag outbound passengers nga record sang Coast Guard Bacolod Station kag yara naman sa 222 nga mga rolling cargo sa sa mga roll-on and roll-off vessels kaga fast craft. Dugang pa ni Benjamin nga kadungan sa pagdagsa sa mga pasahero sa pantalan sa syudad sa Bacolod, nag-isa ang Philippine Coast Guard, PPA, PNP kag iban pa nga nagabutang sa Passengers Assistance Center agod ma-assist ang mga nagasakay sa ila mga kinahanglanon. Magapabili naman sa heightened alert ang Philippine Coast Guard Western Visayas tubtob sa adlaw sa Sabado, Enero 7. Iniangin kumpirmar ni Commander Johnson Benjamin kasunod sa pag-abot pa sa mga pasahero sa mga pantalan gikan sa ilang pagbakasyon. Sunod kay Benjamin, ang Philippine Coast Guard Western Visayas District sang kahapon nga adlaw naka-record sang 11,408 sa inbound passengers kag 14,232 naman sa mga outbound passengers. Duha pa ni Benjamin, prioridad sa ila ahensya ang seguridad sang mga pasahero, rason nga ila gina-checkar ang tanan nga mga equipment sang barko antes magbiyahe. Panugyan pa ni Benjamin sa mga pasahero nga tipigan ang ilang mga bagahe, magplano kag temprano pa nga magpadulong sa mga pantalan agud nga hindi maulihi sa biyahe. Naglambot sa 90,000 pesos ang estimated damage sa duha ka mga balay nga nasunog sa barangay Balabag, syudad sang La Carlota, Negros Occidental sang Disyembre 31, 2022. Suno kay Fire Inspector Victor Loreto, Acting City Fire Marshal sang Bureau of Fire Protection La Carlota City, las 8:13 sang gabi, nagsugod ang kalayo kag gilayon man nga ginrespondihan sang BFP kag matak na las 8:52 sang gindeklarar nga fire out. Palayag pa ni Loreto nga nagasugod ang sunog sa
sa balay ni Lane Ramo kag naglaptop pakadto sa kaingod balay sini nga ginapanagiyahan ni Alex Ramo. Sa sulod sang 24 oras nga pag-imbestigar sang BFP, ini siya nga nabaluan nga sa kusina nga parte sang balay ni Lane nagsugod ang sunog kag posible mayara na lipatan nga ginluto kag wala na patayong appliances sang naghalin ang ini sa ilang mga pulian. Suno kay Loreto, totally damaged ang balay ni Lane Ramo kag partially damaged naman ang balay ni Alex. Ginkompirman man sang fire marshal nga wala sang casualties o fatalities sa insidente. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos sa regaligad sa tak na ang alas 7. Pagkatrasar kag kanselasyon sa mga flights sa aeroplano, paabuto na suno sa mga airlines. Samtang 170, tubtob 80 pesos kada kilo nga presyo sang sibuyas Bombay, target sang Department of Agriculture. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa. Okay, morning na sa aton nga naga-monitor dira sa Facebook. Sa kay migo tada Torco Jongko. Tol, maing aga dira sa imo and Happy New Year. Happy New Year man kay ABC President sang Isabela Ed Pregua. Kap, maing aga dira sa imo ano? SB Ed Pregua sang Isabela. Sa kay Rebecca Tulosa Hisona. Okay. Happy New Year man sa imo. Si Ana Sinoro ara magyapon. Alex Montesa, Erla Vega, Jean Ignacio. Monitor siya sa Valladolid. Kag happy birthday lang gali ko no sa kay Rodrigo Anuran sang Valladolid, no? Happy birthday. Happy birthday. Rodrigo Anuran. Dennis Richard Tiboroma, press, may aga dira sa imo. Kag kay Kagawad Imbong Jocampo sa kapihan dira ni Chona. Good morning. Jing Jing.
Kay migaw naton Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Maayong aga man sa imo. Sa kay Athea Kim Iriman, kag Josephine Hinolan. Maayong aga. Shout out sa nakapamati nga taga Santa Rosa, Murcia. Sige, Aksyon na Doors, go. Good morning man kay Athea Kim Iriman ating may ngaga sa imo. Kay Marivic Hegan Talavera, good morning. Kay Sol Lama Barnacha, Sawadi ka. Miss Sol, good morning sa imo. Sila niya, Sawadi Pimay. Mo na ang Happy New Year. Sawadi Pimay. Happy New Year. New chances to improve our lives towards prosperity and good health. First day of work kuno sa iya to Action Boy. Yes, very good, very good. Sige, good morning nandara sa imo. Kay Rochelle Evangelista, good morning man. Kay Noel Limshako, watching from Bago City. Good morning. Okay, si Noel. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning Tintin, dara sa may DSB. Kay James Springgrases, good morning man, watching live from Montreal, Canada. Good morning. So, Pring Graces siya kay Canada mo. Pring Graces. Kay Nonito Novero, good morning. Monitor kami di upod sa ako nasawa kag mga kabataan sa Pahanokoy 3. Happy New Year sa inyo dratanan, ARB management and staff. Thank you. Miss Jordan Gargasiran, Miss G, good morning. Gapangapi na si Miss G Action Boy, tinapay kag itlog. May lang nga pagkaon, Miss G. Kag Eddie Laus, good morning upod kay Nana Isabel sa Victorias. Evelyn Sinaon, morning man. Tamiyaw niya lang yung hinablos, happy birthday. Si Ella Sinaon Teruel. Happy birthday, Ella! Kay Miss Teresa Linahakayaw, good morning, liwat Miss Tere. Di Sandra Bolior Magalianes. Good morning, man. Puro kita classmate tanan. Ay, classmate mo na, birthday, no? Yes. Kay Ma'am Vanessa Mayo, morning, liwat Ma'am Van. Jojo de los Santos, Teresita Yong, good morning. Greet niya lang yung bata nga si Jimmy Yong Jr. Happy birthday. Saan na galing Happy birthday? birthday! Saan na galing birthday sang senior kag junior? Gapo ng senior, bla mo? Ay, gali. Oo, tisubong junior naman. Happy birthday. Happy birthday lang dira Kay Neri Jane Agsam, rainy morning. Dira sa may Kabugwason, Mansilingan, good morning sa imo. Rodelia Santua Santiago, Happy New Year's. Sige. Si Miss Homa Lamena, good morning man. Noel M. Shako, morning sa Isabela Fire Station ko, no? Yes, may aga dira sa mga taga Isabela Fire Station. Oh, grabe mo no. Ang masunog to nagligad dito kanila, La Carlota, no? Kag may sunog man tuligad sa Isabela Action Boy. May araman? Kag kabalo ka kung kasi no to Balay? Ancestral House ano sunog? Sino? Sa ila ni Miss J. Miss Josephine Lacson. Sa iya family. Ito after mo, na sila kung nagatililipon, kung nagapuli sila, lugar reunion. Oo, tinasunog. Ti daw nasubuan, gid siya. Kaya syempre, ato itong memories ang ilang mga, ano bala? Ilang mga kaluluhan. Mga katigulangan. Katigulangan. Tiyam mo ko, pwede mo nagyapon ma-renovate, Miss J. Para mo nagaling doon, hindi na siya pareho kung ano sa una eh. Correct. Pero okay lang na siya. Importante, wala sang may naano. Ako na mo, may pamilya galing sa may Isabela, damo galing. Okay. Si kasako da Jola Garcia, morning sa imon, Happy New Year, Jol. Rex Abiner, Happy New Year man sa imo, Rex Abiner. Sige. Kaga sa diraman sa mga kay Kagawad Ulay Abalahon sa Barangay Kabog, good morning. Si Miss Juliet bala? Magalon na sa LTO bala Action Doors? Yes, igritas lang karon on air, Action Boy. Si Kagawad Mira Polidario, good morning dira. Kagawad Noel Libuon, Peter Noble, Kagawad, morning man. Kagawad Glenn Burgos, may aga dira sa imo, na? Kay Jo Marie Macariola Estelioso, kag kay Tesuds Otak, amo na sa? Good morning no kay Nanaya Tesing Katunina. Sa La Carlota City. Halin kay Giseth Katunina sang Silay City. Ang iagali gini mo ilang episodes po Giseth ngalan niya. So na apelyido Katunina. Sabi na,
Imo iya tisods otak. Imo mo tabi kwan. Ano imo doors kung suli-sulion mo imo ngalan man? Kalain, di na pagsuli kay kalain matian. Lirod. Lirod. Kalain sa lirod. Lirod. Utabak. Una? Sabad ba? Kalain sang lirod. Lirod. Ano? Oo, kalain no? Hindi namin lirod kung Dorel. Dorel na lang kalain sang lirod. Do ka adik. Kalain. Do pangutang sa turko lang. Lirod, ano si Lirod? Standby na kita. Kay Mary Jane Agsama na good morning ko no. Sige, standby na sa mga balita national. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:22. Sa detalya na sa ato nagapanguna ng mga balita nasyonal, pila ka mga airlines ang nagpagwas ang ila advisory sa mga pasahero nga paabuton ang dugang nga mga flight delays kung pagkatrasar sa mga flights kag kanselasyon bangod sa domino effect sang temporaryo nga shutdown sang Philippine airspace adtong Domingo. Ginpahayag ni Philippine Airlines spokesperson Shelo Villaluna, ginapaabot nga makabalik ang operasyon sa mga stranded aircraft sa ila sining tagsa ka base sa sulod sang 72 oras. Suno kay Villaluna, sa sulod sang 72 oras nga period, hindi bot silingon nga ang mga flights nga mag-operate ang galayon nga makahalin tungod may domino effect pa ini. Ginpahayag naman ni Air Asia Philippines External Communications and Public Affairs Manager Carlo Caroy nga mayara sang delay sa pila ka mga flights bangod sang temporary nga closure. Ginabisuan sa mga airlines sa mga pasahero nga mag-check gilayon sa status sa ilang mga flights ka mag-monitor sa ilang mga announcements. Ginulan sa mga espekulasyon ang Civil Aviation Authority of the Philippines nga na-hack ang ilas nga system kasunod sang glitch nga pagsira sang Philippine airspace sa adlaw sang bagong tuig.
Nagpabutyag sa nga kabalaka ang isa ka mamalidha angot sa tabo nga glitch sa air traffic control system sa Ninoy Aquino International Airport o kon NAIA. Duda man si ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa posibilidad nga gamito ng issue ago i-privatize na ang NAIA. Suno kay Castro kung balikan ang anunsyo sa Disyembre 30, 2022 ni Transportation Secretary Jaime Bautista nga target sa Marcos administration na ipaidalom sa privatization ang NAIA. Una diri kadungan sa pagsugalaw sa tuig 2023, madamo nga flights ang na-delay, na-cancel ka na-divert na sa ibang mga airports matapos nagproblema sa air traffic control system. Nagresulta man ini sa pagkatrasar sa masobra 56,000 ka mga pasahero sa NAIA kay iban pa nga mga airports sa Pilipinas. Ginako naman sa Civil Aviation Authority of the Philippines kung kaap nga outdated na ang air traffic management system sa pungsod matapos ang technical issue sang nagdigad nga adlaw. Ineruno. Suno kay CAAP Director General Captain Manuel Tamayo, sang 1990s pa natalakay kag naumpisan ang Communications, Navigation and Surveillance Systems for Air Traffic Management sang Philippine Air Traffic Management Center apang sang 2019 lamang ini natapos. Antes pa natabo ang among glitch o kon problema, ginpag ni Tamayo nga iya naging rekomendar kay DOTR Secretary Jaime Bautista kagay Presidente Bongbong Marcos Jr. nga naggamit ang Pilipinas ang mas moderno nga air traffic management system. Ginatarget naman sang Department of Agriculture kon DA nga mapanubo ang presyo sang sibuyas Bombay sa 170 pesos tugtub 80 pesos kada kilo karon nga tuig. Ginpahayag ni Agriculture Assistant Secretary kag spokesperson Christine Evangelista, ila ginapaabot ang maayong nga ani sa lokal nga Bombay karon nga tuig matapos nga wala sila naka-import nagligad nga tuig kag nagtukod sang dugang nga cold storage facility sa mga strategic areas para mapalawig ang shelf life sa komunidad. Apang ginpahayag ni Evangelista nga luyag man sa nga DA ang mga manugtanom sang Bombay nga makaplastar sang price points nga tuyo mapa-estable ang farm gate price points sa bilog nga tuig. Sugataon naman sang big time nga saka sa presyo sang produkto sang petrolyo ang mga motorista karon nga semana. Kay ninay katatlo sunod-sunod nga semana nga saka sa presyo sang gasolina kag kerosene. Sa separado nga advisories, ginanunsyo sa Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Corporation nga magapasaka ini sa presyo sang gasolina sang 2.90 kada kilolitro. Sa diesel, 2 pesos kag 10 centimos kada litro kag 3 pesos kag 5 centimos sa kerosene. Magapatuman man sang pareho nga pagbag-o sa presyo ang clean fuel magluwas sa kerosene nga wala na nadala. Maga-epekto ang bagong presyo karon nga alas 6 para sa tanan kompanya sang langis magluwas lamang sa clean fuel nga mag-adjust las 4:01 karon pa sa hapon Martes. Ginpahayag ni Anay Health Secretary kag karon Iloilo Representative Janet Garin nga sa pihak sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 hindi kinahanglan nga i-strikto man ang pagsulod sa travelers gikan sa China bago nagnubo naman ang kaso sang napatay bangod sa virus tungod sa padayon niya vaccination. Suno kay Garin nga wala sa lugar ang Pilipinas agon magpatuman sa restrictions labi na nga madamo naman nga mga Pinoy ang nakabaton sang COVID-19 booster shots. Ginpanumduman sa Anay Health Secretary nga ang China abang major market para sa Pilipinas biangot sa exports, imports kag turismo kag mahimo maapektuhan ang economic recovery kung mag-implementar sang restrictions. Base sa records ng Department of Health, may 73.7 milyones ka mga Pinoy ang fully vaccinated batok sa COVID-19 kag 21 milyones diri ang nakabato naman sang booster shot. Ginapaabot naman sa Department of Health ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 bangod sa masako nga paglakat sa matao sa sining holiday season. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, kung magsaka ang kaso sa masunod nga adlaw, ginapaabot na ini bangod sa holidays kag pagtipon-tipon sa matao. Gipasiguro naman ni Vergere ang DOH ang nakahanda sa posibleng pagsaka sang kaso sa COVID-19. Dunga pa ni Vergere, ang padayon nga pagsuksok sang face mask ang makabulig agon marikawan ang liwat nga pagsaka sang kaso sang virus. Ginpahayag naman sa Department of Tourism kon DOT nga naglabot sa kabilugan nga 2.6 milyones ka motorista ang nag-abot sa Pilipinas sa 2022. Sunod sa DOT, inibangod sa pagbukas sa mga borders sa tanang international travelers sang Pebrero. Pahayag sang departamento, mayara sang 173 milyones ka mga tourism revenue ang na-record sa 2022. Dugang pa nga masobra sa 628,000 ka mga arrivals o kung nag-abot ang nagpauli nga mga Filipinos. Ang top arriving international tourists
halin sa US, South Korea, Australia, kag United Kingdom. Payag pa ni Tourism Secretary Cristina Frasco, target sang DOT ang 4.8 milyones ka international visitors karon nga tuig 2023. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:29. Aton balita international, balita negosyo, balita showbiz, kag balita sa sports. Sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio. Alright, so good morning kay di ako taman, di lang kita. Kay Jola Garcia, Happy New Year man. Kay Rex Abiner, good morning. Ma'am Luing Melos, good morning Ma'am Luing, Happy New Year sa imo. Kay Josette, ano naman Josette? O Tesoj, gidi. Good morning sa imo. Kag kay Nanay Tesing Katonina, sang La Carlota City. From Gisette Catonina. Si Gisette Catonina. Gali. Sang Silay City. Good morning sa imo dira. Okay? Kag kay... Good morning man kay Jo Marie Macariola Estelioso. Happy New Year. All the best in 2023. Yes, correct. Kay Neri Jane Agsam. Shout out kay Kagawad Mark Anthony Danoy, sang Handumanan. Like amuman kay Cap Rick Danoy. Okay, good morning dra sa inyo. Evelyn Pomaseno, good morning man and have a nice day. Kay Raimundo Manangkil. Sige, may lang nga pagpangape. Si Joe Art Mandagetones, good morning man. Kag January 3, subong adlaw mga kaaksyon. Nang taon tabi ko sinong may mga birthday. Si Ebs Martadeo sa Salcedo, birthday niya gali. Subong adlaw. Kag happy birthday man kay Anle Jan. Happy birthday.
Ay, okay. Ano pa mga ka-aksyon? So, Kag, 10 days to go na lang. So, for countdown. Kalaing, kagawad. Ano na lang mga ka-aksyon? Pila lang kadlaw man. Ang isang birthday ni Action Boy. 3 na lang Una ta na si mga birthday. Oo. Una ta? 10 days na lang to go before mga birthday. Oo. Ngagaw na sila daan sa ako niya birthday. Kaya malakat ko ba eh? So, dapat may ngagaw gid sila nga daan sa ako niya birthday. Oo. Aten. May ngagaw sila padala. Kalain sang padala. Sabad. Friday yung birthday mo sundors, no? Oh, yes. Oo. Ay mo birthday. True. Okay man? Pero okay. Good. Muna ya. Kaya ang Friday rin sir, din siya nga lucky yung Lucky. Divinas na. Lucky. Abi ko lucky. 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 Kala, isay lucky. Durag sakit likod ko. So, 10 days to go before some birthday next indoors. Super countdown. Talaka. Wala, may page gali ang ang drama tinta. Subulo ko yung kabaliwaw. Bacolod Drama Production Center Action Radio. Subulo kabalo may page sila gali. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa The Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Kag sa detalye Balita International, ginkompirma sa Ukraine nga nagpatigan sila sa strike sa Donetsk region, ang lugar nga ginsakop sa Russia. Sunod sa Ukraine, sa insidente napatay ang masobra isa kagatos ng soldado sa naigong building sa Makiva City sa diin yara nagatiner ang mga soldado sa Russia. Ginpainwala naman sa Russia ang kadamuon kag ginpahayag nga yara sa masobra sa 60 lamang ka mga soldado ang nagkalamatay. Ini man ang pinakamadamo nga kadamuon sa soldado nga napatay nga ginako sa Russia sa ginhimo nga pag-atake sa Ukraine. Pagkatapos ng insidente, nagbalot sa Russia sa di naigo nila ang pila ka building sa Kyiv. Ini matapos gintarget naman sa Russia ang mga nagapanguna nga infrastruktura sa Ukraine. Sa negosyo naman, disappointed ang grupo sa mga negosyante kag ang yara sa turismo sa kanselasyon sang ginatos ka mga flights sa tong adlaw sang bagong tuig nga nakaapekto sang linibo ka mga pasahero. Pila sa ila ang nagakabalaka nga ang ining problema sa mga flights aeroplano ang nagguba sang imahen sa Pilipinas bilang tourism destination, samtang ang iba nagsiling nga nagalaom sila nga anuman nga negativity mangin malipot lamang. Ang Tourism Congress of the Philippines nagpahayag ang pagpasira sang airspace sa Pilipinas kapag kansilar sa malapit 300 ka flights sa adlaw sang bagong tuig ang nagtugas ang madamong palamangkutanon sa mga travelers. Sunod sa iya nga ang grupo nakabaton sang madamo nga tawag kag emails gikan sa apektado nga mga pasahero. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 73 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 53 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 14 centimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, congratulations sa imo favorite nga si Sarah Geronimo. Sarah G na nasubong niya. Sarah G, di ba sa una? Sarah Geronimo, ginaya maglawag. Subong niya. Sarah G. Ladies and gentlemen, Sarah G. Magkano sila ni Miss G? Gagasiran. Miss Georgia, gagasiran. Away na labot siya. Mga sila guro, sa una, classmate. Classmate ka lang. Hindi, sa feeling ko lang, naka-updaray ni si Sarah G kag si Miss G mo. Basta... Ay, kay video kihan. Oo. Feeling Gakanta ko si Sarah G, gasaot si Miss G. Oo, feeling ko man. Feeling ko sa mga video kay son of the nine sila. Oo, kag ginis sila guro kontra na sa video kay pinakataas score pala. Pinakataas score, I think. Sino yung nagdaog sila, no? Taman laban si Miss G, eh. Perte, no? So, congratulations siya kay Sarah G. Action Boy kay nakuha niya ang award bilang Spotify's Top Equal Philippine Artist for 2022. Okay. So, ang equal campaign na equal ang ilang nga title, Action Boy, sa ginabutang campaign. sa kape? Ano man? Alain pag ginaya, mga sweetener. Lain na yan. Sweetener na siya, nga wala sa calorie. Correct na? Amo na siya ko na? Amo na siya ko ng equal brand. Kuha na sa kuno ng wala sugar.
Oo, pero paano siya nag-sweet, no? No, kalain. Yung mga chemicals. Pero do color, ang ano yan, do ka white sugar, man ang color yan, no? So, Ito siya. white sugar naman na kayo ng balang equal Kita na. mo, naglayo na ta. So, mga Black Action Boy, kaya nga equal campaign do ka naghahatag ng isang spotlight sa mga women creators bala sa bilog ng kalibutan. Pero diri sa Pilipinas, si Sarah G ang nagadaog. So, madumduman Action Boy, si Sarah G do lawig mo ni nga wala na gano eh. Pagpamana yan bala. Oo, nagano siya guruan. Kapagkasalya bala? Hibernate siya na. Manog ba? Hibernate. So, buong nagbalik na siya Action Boy, kag diri mo makita ang laing gaya ang Sarah G. Do Beyonce, isang Pilipinas, si Sarah G. So, kung mo, pati ka-talented, sagad magkanta, sagad magsaot. Deserve niya gina nga mo na nga award. So, congratulations again. Congrats, Sar! Do, tupad balay. Sarah G. Oy, G, magtsagya po, no? Kay Gudicelli, ang yan ang pamana. Oo, gano'n. Sarah G. Sarah G. Alain. Sarah G. Hindi kang doble mong G kag G kasi kaya Geronimo kag Gudicelli. Kaya hindi si Sarah G. Doble yung ngalan niya. Sarah G. Ay, na. Kasaba. Balita sa sports. Napaslawan ang Philippine Ascals batok sa Indonesia sa score nga 2-1 para tapuso na ang inakampanya sa AFF Mitsubishi Electric Cup. Ang iniwat sa Rizal Memorial Stadium sa Manila sa Lunes ang gabi. Una nga naka-goal ang Indonesia sa sunod sang 20 minutos alin kay Dendi Sulistiawan. Pag abot naman sa ika-42 minutos, diwan naka-goal ang Indonesia pagi kay Marcelino Ferdinand para ma-record ang 2-0 nga abanse sa pagtapos ng first half. Ang goal lamang ni Sebastian Rasmussen ang naghatag sa pag-asa sa Ascals. Sa dinapasunod niya ini sa ika-57 minutos apang nangin mabakod ang depensa sa Indonesia tubtob nga dalayon sila nga nagdaog. Natapos ang kampanya sa Ascals nga may isa ka daog kag 3 ka pierde sa Group A. Nag-abanse naman sa knockout semifinals ang tournament ang Thailand kag Indonesia. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:41 ang aton balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Morning da kay Miss Rona Rida Trava. May ara siya. Ara. Si Miss Ron, nakuha mo na yung mga band paper. Kalendar. Ara lang sa kay Jean Sulgon, no? Na, di ba ang kalendar niya? Jean Sulgon. Oo, ito sa Beb's Mangostan. Beb's Mangostan. Kay Veronica Santillan Manukan, maang agad Josephine Hinolan sa Silay City. Mabrod ako no, Miss Doris. Where are you going? Sa Switzerland, Ma'am Van. Thank you so much, Gid. In fairness. Switzerland? Nag-save ko for that. Okay. So, anong gusto mo nga dalong kasi mo from Switzerland? Kung Switzerland, kung dalaan mo ko kuha na ng chocolates eh. Yes, chocolate. Okay, chocolates na. Kailangan ko na yung sabon. Black. Dark. Dark black. American. So, ang mga Action Boy ng laing ginada ko no ng sabor sa chocolate sa Switzerland. Kay bisan bilang mga tobleron tay kuno ginakaon, bisan do ka made in nakabutan sa Switzerland, pero hindi nagali kuno ginhimo sa Switzerland. Hindi nagali. Do bali lang siya, do bali ang chocolate siguro ay halin to, pero ang paghimo bala. Do dri lang wala ko bala kon diin. Laing gid ko nang himo sa Switzerland actually. Amo nang dalan mo ko gid sa dalan dark kay sa chocolate. kasako chocolate. Hindi siya tunga lang. Ato nga lang, sige. Pag abili ba mo sa aeroplano sa airport, magkasaan naman to. It's sama na yun. Sala. Kala. Brett Hart Tonato, Jen Oiseser, Lorna Dilhencia. Good morning. Kay Miss Georgia na siya. Yes. Sa Gargasiran. MJ Season, from Chateau Ilesay, Paranaque. Barky Tribe, good morning uno kay Ardong Yulo, Kimpo Yulo, Villanueva Antonio Yulo sa Minalbagan. Kagdra sa kay Lalaine Grace Ibarra. Grace, good morning sa imo. Good morning sa kay Joseph Martin Yulo. Sino si Joseph Martin niya? Panggod ni Congressman Dino Yulo. Ay, gala. Sige. Si Aksyon.
Sino? Si Aksyon. Aksyon? Oo. Yulo. Oo, Yulo. Si Joseph Martin Yulo na siya. Ay, bongga ba? Pero ihayo si Aksyon. Aksyon. Ay, muna. Super effort. No. Kalain. So, sige. Sino pa? Si Joe Art man dagat din na kuha mo naman ni Tonis no? Oo. Morning the same mo. Basahan mo na. Nabasa. Nag-greet mo na siya. Correct. May kuha karon na i-remind mo ko nga may i-greet sila karon. Si kuha bla si Juliet Magalona bla sang LTO. Ay, oo. Si Miss Juliet. Kaya ang isa pagid. Ang isa pagid to bla. Bob Francia? Hindi, ang isa pagid to sa piyak. Kilala mo man to gani. Yeah. Sino naman? Ngamba ni Miss Juliet. May dahil si ano dayo. Ikaw yung wala kilala ko. Si naman? Si Malo guro. Si Maloy. Si Maloy guro Bermejo. Okay. Tonto siya ni Kwan. Ni Maninoy mo no libuon. Ay, gili ka? Yes. Bakit naka-bless ko? Stand by daw sa atong dugang nga mga balita. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag Standard time, las 7:45. Balita Espesyal! Alright! Energy, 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 and energy, Action Boy! Happy Tuesday! Happy Tuesday, mga ka-aksyon! Third day of the year kita, mga ka-aksyon! Kaplo ka-action boy, Martes, Enero 3, 2023. May estanan. May esta. Grabe, Subong no? adlaw. Kaya ginabalang ko ang February bla this year. May 4 Sundays, 4 Mondays, 4 Tuesdays, 4 sila tanan sa Friday. So meaning leap year subong? Hindi yung leap year ang leap year 29 na ya. 29 pa. Hindi, 28 days na ni saya. Pero tag 4. Ganda. So first time na siya na. It will happen kuno again after 823 years. Oh, really? Yes, muna sa ang February nga apat ka, ang Sunday apat, ang Monday apat, Tuesday apat. Taga apat gid. Tama. So after 823 years naman na sa matabo kuno. Okay, so pwerte. So sa February pakabuot gid ta. Pakabuot pagsulod pa lang sa February birthday na ni Hada mo Miles, February 1 gid. Go. So pakabuot gid ta kay after 823 so si Ma'am Tanta paliwat. Si Ma'am Tanta yan Ang sunod nga apat ka Sunday sa February. Correct. Ang Angelo de los Reyes, Nancy Balsimo kag Martin Aliling. Good morning liwat dira sa kay nakanta si Miss Juliet. Miss Julie, Juliet. Miss Juliet, good morning. Magalona. Miss Juliet Magalona. Dira sa may LTO Ayala brand. Ayala ano tawag sila da? Ayala Center. Basta sa Ayala Extension Office. Ano ka mo na. Basta mo na. Okay. Kita mo to si Maloy Bermejo. Sister bla ni ni Kamaninoy Manuel Libuon. Ay, good morning da kay Miss Malu. Ano ganda? Bermejo. Good morning. Kag kay Maninoy Noel Libuon da kay Soon Mike. Good morning sa inyo. Okay? Good morning. Kag si Kagawad Mira Polidario, good morning man. Yes. Okay. Sige. So, dili na kita Action Boy sa aton balita espesyal. Padayon ron tan istoryahan ning mga financial tips bala, 2023 financial tips halin sa financial expert na si Chinkitan. So, ang next Action Boy, hindi ta ko na magbakal sang bagay nga hindi ta pa bala afford na. Dapat ko na mas save ta. Tugtog nga kaya ta na bayaran sang cash. Kay sayang ko ng interest Action Boy. Correct. Amo na nga hindi ka pa Switzerland kay gasupot ka pa. Oo. Hindi mara na kuya ginutangan ko. Ginutangan mo. Hindi ka ni pwede magutang ang interest. Oo. Kasabot. Dito kami mautang kay Kwan. Kay Chinkitan.
Saya kami utang. Hindi si Kwan na to lang mapalakatan si mo lang sa. Dito kami ulam siya. Hindi man, no? Galing din siya makontak. Hindi siya makontak. Oo. Ay, kasubo man ni Shin man. Lagi ta na Shin. Ay, arap mo lang siya sa Granada, actually. Aram lang siya. Pwede ko man lang siya kantuan, siguro. O pagkantuan ta siya sa tanod, abe. Sino kami katano na makadto Sa na? pagkantuan ta si Kapitalimudaw da sa Kwan sa Granada Kasuguan sa tanod. Kadumdum ko sa una nga may gin sa adumanan, may gin papangita man kita. Ato ba lang dumdum ko to. Ang tawagan ko si Kapitan Rick Danoy. Nakita gid sa. Ko kapi kadto. Abi mo sino nagkadto gito ya? Si Kapitan gid siya. Kapitan gid nagkadto. Libot sa ni Kapitan Danoy. Oo. Ini siya si Sina ya, tanod lang yung suguon. Amot si sa tanod lang hanay. Tanod lang hanay. Kung hindi siya mag-upod sa tanod, ipakwat na siya eh. Kung hindi siya mag-upod sa tanod, ang mga taga Police Station 7 eh. Ang makwat sa iya. Na, siya gid Shin, tama na nga pang scam. Ito lang paglawag na apelido ni Sheena. Basta Sheena May na siya. Angels. Okay, so next action boy, ipunon mo kuno ang mga kwarta, bala mga coins bala. Ay bisan na mo na bisan na coins na siya. Kung magdamo na pre kay action Eric, pwede ka damo sang coins ito gali. Gani. Oo, isagid ka ang ginasudlan mo na bala sang pagkaon, dabla nga corn dabla. Oo. Kita mo na ginasudlan tara ligan. Iya, Isa mo na iya puno. coins ako niya, kuan na yan ang Yung cornic na yun. Iya coins gidya. Siling ko tingala ko kakaubos ang coins sa bakulo daragli siyo. Action Eric Pero daw, in fairness, namin, nakadasig lang yun, no? dasig iti, damig abot siya kwarta siya mo. Sana, So, next action boy, amo na ako magpasinsilyo ka, pwede kagid magpasinsilyo ka. Dara? Gapansing silyo siya? Magpasinsilyo siya. So, next action boy, hindi ka kuno lagaw hindi ka maglagaw balang ihulaman mo pa balahaw. Ang imo travel. Di ba may aran action ba may agency na nga nag-offer nga daw ka travel now, pay later. Mga mo na. Di for sure may interest na iya, di ba? May interest ginaya kay ti syempre. Paano sila anong ginansyaw nila dakron? Correct. Anong ginansyaw nila? So, amo na. Okay? Base ang imo to kay Sina to, travel now, pay later to. Amo na. Di mo na mo ka-travel. Ay, lain tong imo gali yan. Nalipat ka lang. Pay now, travel later. Pay now, travel later. Pero pila ka tuig. Di mo na pambalan kung saan nang later na. Naka 4 years. Kasi after 5 years pa siya. Pay now, gali tong imo ya. Kung di ba niya, travel now, pay later. Imo ya, pay now, travel later. Amo na gali, wala ko na-inform. Why ka gin-inform, guro? Why ka gin-explain? Why guro gin-explain maayo sa imo? Imo manggali sala. Gani, sorry, Shin. Abi katuan ko siya bisa Granada, makutong ko siya kung tuod na. Dato na, Shin, ano gali tong akong gali to man? Ang pay now, travel later to siya. Kasab. Nakalimutan ko na platanin mo. 2023. Singkitan na bing. 5 years na, bakit 2018? Patumong. Kasi singkitan na bing, yung mga tips na daw, nag-iwigong isa lang. Sige lang. Kaya balman si Shin ko na, i-refund yung bang ko na. Ang bot sa ano, i-refund na mo na pamakod. Patrabilo, nagig ka na yan. Okay. So, next action boy, hindi ka kunwari magbakal sang salakyan kung hindi mo bala himoon niya do income, makakuha ka ba sang income. Like, for example, baka ka salakyan para i-grab mo i-drive mo da, or i-rent a car. Kaya kung makuha ka lang kuno salakyan, tapos mo lang gamiton, tapos wala ka man blasang ipabayad ba la? Bayad mo sa yang kuan na monthly. Ano yung terms na panunot? Ano? Why ka sang ipanunot? Hindi, do ka pa sunod lang ang pagbayad. Ano man? Wala kasi. May term na, lipat ko sa term. Do ka, basta mo na siya. Kasi kakabayad sa monthly, Do ka budlay na siya, action boy. Kay, wala na siya nagataas mong nag-depreciate na siyang presyo. No? Mas may baka kaalahas. No? Bisan di mo lang pagsuksukon, bala?
No, or duta. Ang duta, medyo mahal eh. Hindi ka makabakal duta nga mo lang likas ko. Amat-amat. Amat-amat ay. Wala, siya may gismil. Kanto sa kabligya duta. Kabligya duta. Pila na. Pilang per square na. Kuala na ng brato na dito. 2,000 per square ya. Pila ka square meter na daw. Siguro mga kuan gura 1,000 square meter, tiko 1,000 square meter, mga 2 milyon na mo. Ang biliya ko mag 2,000. Di ba pwede matamat lang? Ano matamat man, matamat lang isa lang ka square meter. Hasta malambot. Dasong bulan isa naman ka square meter. Hasta malambot ko 1,000. Pero iwi ko muna na sakon. Oo, ibutang mo na ibutang mo na sakon niya. Aman tamaton ko lang. Titulo mo. Kada bulan baklaan ta ka isa ka square meter. Hindi na kontagin na, makumplito tagin na. Di mga isa ka kung mag 1 square meter kada bulan, kundi mga 1,000 ka bulan mga makuan eh. Buhi ka pa na. 1,000 ka bulan. Oh, Hindi na nakatuwig man. Di mag-isa ka square meter. Di matamat lang. Matamat lang gani. Kada bulan bak 1 ka square meter. Isa lang kahaligi. Istorya mo lang sa Mayo. Oo. Hindi ay haligi. Duta gina bakal mo. Kuha mo na bito ng baklan na yung duta. Nakakapoy guro. Kakapoy ko magawa ng baklan na isang duta. Okay. So actually action boy, gina-recommend ginibilan ng singkitan nga magbakal sang alahas. Kaya magamit magitsa kay ang alas nagasaka yung value sa alahas. Value, yeah. Okay? So, ibig hindi mo lang pagsusukon kaya diba hindi ka hilig mag-alahas. Mo. So, taguon mo lang eh. Diba si taguon mo, make sure mo tultulan mo kay ikaw dahil panago ka sa mga bagay. Hindi ko ito ginabutang ba? Kalain, action boy. Hindi namin ko bakit ba si maglubad hindi siya maglubad? Nga malubad Kanito kay kilig ka baka sa down para may kalamansi. Ang mali ko mo. Uy, balaga lubad sa kalamansi. Ang kalamansi, kati ka lubad pa yan. Kalain. Naglubad yung bakal ko gidya. Wala mo to when nagko nagpati sa kalamansi. Nagpati sa kalamansi sa downtown kay bububuan pa nila acid mo gas-aso pa. Gas-aso pa. Galing kay basta ko ato nag-gold gito yung guro. Tapos pili na. Pili mo pag suksok pagka-boss naglagom na. Naglubad naglain ng color, especially acidic ka. Dalain gyud ng color mong. Ay gani ka, way ka nagpalang katol-katol. Wala man. May ara sila gina-allergy. Gina-allergy gidya. Okay. Wala pa man. Sige Ibon boss naman ha. Luke O'Neill, morning sa imo. Happy birthday kano kay Police Staff Sergeant Varian Paipon sang Police Station 10. Elbow family. Ryan Flores, Jocelyn Song Comedia, gapamati kuno si ato to sa Angeles Pampanga. Ato to sa. Ato to kuro si Sheena, why to? Si Sheena. Gapamati di kuno si Virgie Carino kag Imelda Benares. Kag amon sponsor pakadto di sa Pampanga si Inday kag Kuya. Uy, thank you sponsors. Paamo na sana all my sponsors. Kag kay Jean Montes watching from Oton, Iloilo City. Action boy itapuson tala ni kay pero ang last nga hambal ang singkita nagambal siya nga tandaan ko no hindi ko no masama ko ikaw ay kuripot dahil ang pera mo ay hindi pinupulot. Correct. Naman lang nga hambaya. Galing kay tikon ko kuripot kabisan waya ibisan kinapulot mo yang pera ya kung kuripot kag niya. Correct. Bisan pinupulot mo ng pera mo. Kung kuripot kag niya. Kuripot. Isa may mayo man nga kuripot mo no. May mag-isa nga da kuripot kag da ginamo ila kwarta. Muna way gidamo kwarta ta. Ang buhaha yan. Mga ka-aksyon, standby na kita sa Aksyon Hotline. Upod kay Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.